Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-anom nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang okay lang, no?
Dapat paukihon tayo kay magamuning salyada sang COVID-19 man kahapon ba o partigid. Sobra siyendri sa Bacolod. Ay, sobra naman dos sa Negros Occidental. Ay, daw kabudlay, no? Ay, huugid ba? Kung kaisa, kung wala ka nagahalong, amugid na ang matupan sila, no? Problemang dako gid kung matapikan sang COVID-19. Sa mga ka-aksyon ta, stay at home kung wala sang kaladtuan, no? Munang dapat gid ka importante. Huwag ka naman kalantuan nga iban kung magsali ka kalatagaw nga wala ka malang purpose nga tama gid ka importante, mas mayo nga magpabili na lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Ha? Kay kabudlay kung kaisa sang sitwasyon. Kabudlay gid ya subong niya. Daw makayuhom ka lang mo. Anyway, sa sining udto, dalon tang mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters. Samtang nagatimo-timo na kamo sang palanyagahon ninyo sa sining udto. Kagyara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan kag sa inyo sining mga ulobrahan. No? Ang iban sinig monitor lang via vehicle nila mga ka-aksyon. No? Sige, mag-ainop na kita, tubtub kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang CantongNo Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pagbay time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga ka-aksyon tayo sa probinsya sang Negros Occidental? Sige lang. Amo ginapagro halong-halong gida sa mga ka-aksyon ta sa mga kabanuanan kag kasudaran sa probinsya sang Negros Occidental kag kalakip man sa oriental side sa aton sining isla sang Negros, no? Sa mga ka-aksyon ta sa bugos nga Region 6 kabayontang Oxlang, sa mga kaprobinsyanan sa bugos nga Region 6. Kamustang basiwa? Nakatig-ik na? Nakatig-ik na. Dugay-dugay may sabat ng basiwa sa sining problema sa aton sining mga kauturan. Aga pa kay na may nagpalabot na sang reklamo sa aton personal ining parte sa ginabayaran blaot dan kabasiwa tapos may mga legal fee payad to, may mga charges pang iban nga ginabayaran. Plus, nga kung bayaran mo, sang bilog ang balayaran mo abi sa basiwa, hindi ka pa ma-reconnect dayon. Hulaton mo pa, more or less mga isa ka simana, kag may connection ikaw sang tubig. Siya duman ka bulayog nga klase sang pang gobyerno nino. Ang basiwa daw nahimo sa iyang basiwi. Ang tubod niya pangadaan nga daw pamatyagan mo daw lunang niya nga daw hindi mo maintindihan. Nagdugang pagidang serbisyo nila kag patakaran nila. Dira mga ka-aksyon kay ti prime water na kunong gadumala nimo. Ambot kung prime water gid man hindi man prime ko mag-amusin Ay, oo. Pagkaroon talang ni kay may sabat diri ang manager sang Prime Water o kung Bacolod City Water District. Basiwa mga ka-aksyon karon ng dugay-dugay ha. Kaya tagan tay naig talupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si aksyon na Marlon Hinubia.
Ini may kang tanan sa Valladolid Molecular Laboratory ginpaidalom o kung ginapaidalom pa sa proficiency build-up kapasidad sa pagtest kada adlaw tubtob lamang sa 200. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. 3 ka mga project prioridad sang city disaster bilang pagpanghanda sa pag-abot sang tig-ululan. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Mobile Force Company kag Patrol Mobile Force Unit sang Bacolod City Police Office nagabulig sa kakulang sa mga personnel sa tagsa ka mga police stations. Pilatot, 65 nga daan to ang nayara sa quarantine facility. Subong tiyamak mo 85 ka mga personnel ti bululigan na lang niya sang mobile force kag mobile patrol unit sang BCPO. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtaran sa 2 patay sa separadong aksidente sa motorsiklo sa syudad sang Himamaylan kag syudad sang Bago. Kag nagpulaw ho sa patay ginlutang na patay man. Grabe maning nagpulaw-pulaw sa namatyan. Pitik sintas ginlutang patay man ining biktima. Samtang sa patrol nga balita, 2 ka mga district jail sa Bacolod COVID-19 free na. Mayong balita na. Kag maki-update kita karon kay Aksyon Alvin Graba, parte sa sining sabat sang taga-Basiwa, angot sa reklamo nga ginpalabot diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotin, 20 ka mga detainees subject nga iga-remit sa BJMP. Samtang kaso nga pagpatay sa manager sang Darko, may person of interest na. Samtang sa bahin naman sang balita nasyonal, 20,000 ka mga tablita sang undeclared ivermectin kagiban pa nga mga bulong na confess ka sa naiya. Kag masobra 320,000 ka mga Pinoy kompleto na ang 2 ka dose sang bakuna kontra COVID-19. Maki-update kita karon sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Region 6 diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aton hibaloon karon sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:39 at oras 11:39 na mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon tadang bagulang nakabukas ang inyo sining mga monitoring sets kag naka-Facebook Live, mayo lang ang pagpamati mahinang kalaban ina na yun talang ni mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tata, i-like lang kag i-share ang aton sining program kay hatagan tana igtalopangod sa dili ginamang madugay. No? I-like lang kag i-share ang aton sining program, pihong-piho na. No? Pag-yuhum-yuhum kamuda na kainit sang tiyempo. No? Naway pagidsansa nga mag-ulan, no? Pero sang iling sang iban, linya daw maulan man, pero daw hindi man kung kaisa. Sige lang Basta importante ro, aligmat lang kita, no? Kay si COVID-19 gasaliyada pa. Ay, puwerte. Sige, daligid lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon tadra nga yara naka-monitor sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph
kag sa mga YouTuber naton, mga kaaksyon sa mga YouTubers ta, by Aksyon Radio Bacolod. Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo, tirahon tayo na ha. Sige, kay yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Webes, May 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 2 liwat 38 and 2. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang ha. Sa mga kaksyon tada, daligid lang, no? Kay tirahon taning inyo sining mga panamyaw sa sining udto. Ba, daway ga kunekaw na ano ni? Daligid lang ha. Ti wala gid. Way naman, hindi naman siya konektado, daligid lang nga sa mga kaksyon ta, daw wala dyan sa mag-champion na. Liog ta kay to Jem to, liog ta di bito, kay daw wala ko connection di sa piyak naman, no? Na ano naman yung natabo ni daw gin hatagan ni sa iyasang bagangan niya man. Sige, daligid lang ha. Kay Robert Roma, may lang pagpamate. And kay Jeline Amar Roma from Isabela, may lang pag-monitora. Kay Mary Ann Sabido, may lang pag-monitor Mary Ann Sabido. Dira sa East Home 4 Mansilingan. No? Ga-monitor siya subong mga tinion. No? Halin sa kay Mary Ann Sabido. Kay Francisco Guangco, may lang pagpamate Francisco Guangco. And sa kay Mary Ann Sabido, siling niya, Good PM Action Rex, ang Prime Water, grabe nagidya permilang gadako amon bill, kay ang tubig nga gatubod, gapula, ti alangan man gamiton kundi iula. Buisit gid. Tapos baho pa daw, wala, chlorine, damak gid. Katulawas mong maligo, amo gani man. Munang pinitin siya sang halos kalabanan, no? Amuning problema po paano pa nila sa gagsan o pa ni pa-improbon ang tubod sang tubig ni. Pwede mo man ang blama pag bukas mo blas ang gripo mo, pwede mo gilayon mapanghugas o kung mapaligo man lang. Ay, hugid. May lang pagpamati kay Amor Malayang, gamon ito dra sa Bangga Mayor sa Barangay Hagimit, La Carlota. No? Kay Bong Tiso Arroyo, may lang pagpamati. Galantaw siya, Balita. Okay? Thank you, Gid Sir Bong. No? Bong Tiso Arroyo. Kay JR Pilayo, may lang pagpamati dra sa Singkang Airport. No? Si JR Pilayo. Kay Toto Binji Jimenez, may lang pagpamati. Toto Binji Jimenez. And Madam Verinia San Antonio Alpenda, may lang pagpamati. Sakto na, hambal mo maghalong gid kita, kag magsunod sa protocol kay kag pray and pray gid kita. Gani man. Mugid Madam Verinia San Antonio Alpenda. Kay way isang imposible Madam Virginia, di ba? Kung nag-pray lang, malampawasan tagid ni, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda, salamat gid dira sa Barangay Estefania, siling syudad sa Bacolod. Kay Sani Lozada, thank you gid Sani Lozada. Kay Noel Omania, may lang pag-monitor dira sa Laura, Bago City, no? Dining Laura ni. Veronica Santillan Manukan, may lang pag-monitor. Salamat gid Madam Veronica Santillan Manukan dira sa Barangay Estefania ni Guruay. Sherilyn Oro Javier, may lang pamati si Sherilyn Oro Javier, no? Kay Leonard Picok Barcuma, may lang pamati Leonard. Happy lunch lang dira, no? Thank you gid. Jocelyn Libon Dispoho, may lang monitor kay Roel Sason. May lang pamati tamyaw lang pinalangga yang misis.
sang iya ka adlawan si Mary Ann Sason. Happy birthday Mary Ann Sason. Birthday ya subong ang panamya ulin sa kay Roel Sason, no? Gian Resisyo may lang pamati madam. Gian Resisyo. Noe Erwin Gonzales. Kay Noe Erwin Gonzales ga monitor man. Si Evangeline Gradas Baterna may lang monitor Evangeline Gradas Baterna. Kay Richard Dait Pachico, may lang pamati Richard Dait Pachico. Kaya Alunan Suset, may lang pamati Madam Alunan Suset, no? Thank you gid Madam. Una-una kagid ha. Ayos. Dali gid lang, no? Kay ang iban sunido hindi ta mabukarani. Lantaon ta diyan na yun. Okay. Sa nagamurugot ano ning do may kainit ka Francisco Guangco? Anong mudlat gid sa mata mo? No. Andrew Wilar, may lang pamate Andrew Wilar kay Niepes Hasmin or Jasmine Niepes, no? Corazon Plomo kay Meli Koff, Atia Kim Eriman kay may lang pamate Flores Michael Flores. Flores Michael Flores galio biko kun sala ako nabasa. Flores Michael Flores. May lang pamati, no? And Biyad Jonathan, salamat gid Biyad Jonathan kay Joabel Vargas Bilyo, JGC Kasanag. May lang pamati sir kay Yen Salvador Ladua, Rene Kasaklang, Bibi Moico, si Romy Alambro, Richard Nicor, Josephine Rice, Bungbong Espigol, Francisca Puso Maderaso, and Frankie Alojado. May lang pamati sir, no? Ronilo Baladhay, kay Zama Francis Anna Luping, si Jerem Bagyoso, si Ray Lial, no? Selbit Yap, may lang pamati Selbit Yap, si Sari Tularbagayat, Ronaldin Nicor, Amor Malayang, si Toto Binji Jimenez Araman, si Edith Madriliano, no? Edith Madriliano. Si Arnel Po Disamparado, si John Ray Baron, Tammy Samson, si Agosto Tadefa, no? Emily Hendrala, Richard Dait, Francisco Araman, Rinaldo Poderoso, may lang pamati kay Rodita, Trinidad Crosset kag Madam Jocelyn Libon Dispoho, no? Si Yarn Grigas Araman galio, si Linlin Puentes Mira, si Elma Castillo, no? Emra Castillo, si Army, actually ni sa Castillo. Robert Sorio, si Bingbing Gutera, Limar, may lang pamati Limar, Parikoy, no? Jonard Tives Tabligan, Susan Artes, Andrin Faka, kag George Gargasira, no? Ang iban sinipa, karunan ko na lang mga ka-aksyon. Standby! Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11.50 na nga oras, 11.50 na mga kaaksyon. Tiga palanyaga na gidmana. Sa may mga palanyagahon pagsukad na kay matimo-timo ta dugay-dugay, no? Ayos. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Wala sang imposible, no? Pwede gid nga maghubi ng may edad. Kinanglan ta lang mag-DTX 500 capsule kita matagad daw, no?
Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siyang kampiyon nga protection with 1.3 million ORAC units sang antioxidants. Epektibo nga pangontra sa mga free radicals kag oxidations. Sa DTX 500 capsule mga kakson, ang panit pahubinon. Internal organ sa yuhon, kinanglanta mag DTX 500 Kadtuantang nga mga balita nasyonal, iga balita ni Aksyon eden Abuso, bulog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo, pangontra sa kagaw, D3 Bayo, mga ka-aksyon. Kadtuantang nga balita na sa News Center, we have Aksyon eden Abuso, hindi may kangtanan sa 20,000 ka tablitas sang undeclared ivermectin, kagiban pa nga mga bulong na confess ka sa naiya sa Ninoy Aquino International Airport. Di naman nihalin sa India kuno nihalin. Ay puti. Masobra 300,000 ka mga Pinoy kumplito na ang duha ka dose sang bakuna kontra COVID-19. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Rion 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Maingod Action Rex, kag sa tanan nato ng mga ka-aksyon sa ato nga balita nasyonal, nagkompiskar sang otoridad ang 20,000 tanan katableta sang undeclared ivermectin kag iban pa nga mga bulong sa Ninoy Aquino International Airport gikan sa isa ka shipment nga gindeklarar nga food supplements, multivitamins kag multimineral capsules. Sunod sa Bureau of Customs, ang ivermectin nga bulong ang gintago sa inner portion sang parcel kag gikan ini sa India. Sunod kay Food and Drug Administration Director Jesusa Joyce Sirunay sang Center for Drug Regulation and Research, ang ivermectin ang napaydalom sa compassionate use sa mga specialized institution nga gintagaan sang otorisasyon sang FDA paagi naman sa pag-issue sang compassionate special permit. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, naglamot naman sa 320,586 ka mga Pilipino kung ka mga Pinoy ang nakakompleto na sang duha ka dose sang COVID-19 vaccines. Base naman sa pagpangusisa, yara na sa 0.46% sa target sang gobyerno ang nabakunahan. Bangod man o kung bangod na ibaloan, 70 milyon ka Pilipino ang target mabakunahan antes matapos ang tuig 2021. Samtang sa record naman sang Department of Health, nagapatagayan na sila sang 2,065,235 vaccination tubtob sa tung Mayo 4. Sa mga record na 27% o kung masobra sa 1,744,649 ka mga individual ang nakabato na sang first dose, samtang 18% naman ang nakakuha na sang second shot. Sunod sa ahensya, sa 4,40,040,600 ka doses nga nag-abot sa Pilipinas, 3,970,680 o kung 98% na ang napanagtag sa mga local government units umpisa sa nagsugod ng Pilipinas ng pagpangbakuna sa tumang Marso 1. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan karon nga adlaw Mayo 6, naglambot na sa
155,820,246 ang nagpositibo sa COVID-19 kag mayara na sang 133,217,814 nga mga naka-recover kag naglambot naman sa 3,255,270 ang nagkalamatay. Sa bug-os naman nga Pilipinas, naglambot na sa 1,73,565 ang nagpositibo sa COVID-19 apang mayara na sa 993,042 nga naka-recover kag naglambot na sa 17,800 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, may 368 kapanibagong na-record sang COVID-19 cases kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 37,246 apang mayara na gid lamang sang 5,475 ka mga aktibo nga kaso. 68 man ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 30,839 samtang 6 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 926. Sa bugos naman nga Negros Occidental, may 141 kapanibagong kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 12,462 kag mayara sa 9,616 na ka mga recoveries kag may 281 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga kundi naman sa syudad sa Bacolod, 118 ang panibagong COVID-19 cases nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 7,834 apang mayara na gid lamang sang 1,035 ka aktibo nga kaso. 32 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 6,580 samtang wala naman sang may napatay, rason na pabilin sa karon ang death toll sa syudad sa Bacolod sa 219. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58 ng atong oras, 11:58 na. May lang pagpamati kay Raf Mayang. No? Kay Raf Mayang, dala sa Banwasang Manaplag. Monitor si Raf Mayang. Kag si Erlyn Villanueva, may lang pagpamatin day Erlyn Villanueva. Ayos! Kadtuanta si Aksyon Alvin Graba sa patrol kita o sa mga nagahulat-ulat sang sabat sang basiwa, may sabat diri ang basiwa. No? Unahon tanay nga balita ni Aksyon Alvin Graba, parte sa duha ka mga district jail sa Bacolod, COVID-19 free na. Kag COVID-19 cases sa bagong PDLs nagdubo na kuno. Lasining basiwa report ni Aksyon Alvin Graba, terahon na sa sining mga inoras. Batang nabatian inyong balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Bulog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3 Bayo ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahali Kanto ang tarang nga balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin? Aksyon na Rex ginda konfirmar ni Bacolod kundi BJMP 6 spokesperson nga si Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio nga nabuhinan sa nga 15 no nga original nga 63 ka mga PDL nga nag-positive action na Rex sa diin nabuhinan ini sa nga 15 butsing ganon 48 na lamang ang nagapabilin sa karon sa Ligtas COVID Center dito sa siyudad sa Talisay.
Talisay para sa mga PDL sa diin suno sa iya COVID-free na ang duha ka BJMP ta diri sa siyudad sa Bacolod, ang Metro Bacolod District Jail sa may Takuling, kag subong man ang Metro Bacolod District Jail Annex dito sa Handumanan. So bali wala na. Okay na Aksyon na Rex. okay. So mayad na ni nga balita, pero may ara pagid Aksyon Rex nga nagapabilin nga 48 pero ara karon sa ila sining nga ligtas COVID center. Sa Talisay. Yes, sa Talisay Aksyon na Rex. Pero ginklaro niya diri Aksyon na Rex nga ang ining nga mga ining 48 nga nagapabilin, ini sila ang didto man naghalin sa Metro Bacolod District Jail Annex, pero may extension nga ginatawag. Ining extension suno sa iya amo ni ang mga bag-o nga mga PDL nga gin-commit sang iban nga mga district jail sa diindra anay for the meantime magatiner within 15 to 21 days. Number 1 diri kay ang rason before sila ibalik sa jail of origin. Kung for example halimbawa suno sa iya kung ang isa ka PDL can commit sa Negros Occidental District Jail, pero hindi na siya patunon right there and then, kundi matiner anay siya sa may Handumanan para i-quarantine sa sulod sang 15 to 21 days. Kag kung negative siya sa COVID, amo pagid lamang ang pag-commit sa iya sa Negros Occidental District Jail, the same sa iban nga mga jail facility diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ari Aksyon na Rex ang confirmation nagikan kay Attorney Jairus Anthony Dohelio. So far subong ang aton duha ka dako nga jail dira no sa Bacolod City, Metro Bacolod District Jail Mail Dorm kag ang Mail Dorm Annex no. So far wala na kita sang positive case nga ara dira. But ang aton nga mga jails nga nagakalain-lain no, naga-commit na dira sa aton nga Metro Bacolod District Jail Mail Dorm Annex ang mga bago na sulod la dira na tanan kaagi anay for quarantine purposes anti sila i-download sa mga jail units naton. So far subong nagnubo na ang aton kung may mga recoveries na kita 48 na lang ang aton nga PDL nga positive cases nga ara subong sa Talisay Ligtas COVID Center naton. So Rex, kabahindan gida ini sa nga pahayag ni Dohelio ang OIC spokesperson sa nga BJMP Region 6. Sa dugang pagid naton nga balita sa Patrol Action Rex sabat ni GM Engineer Michael Solina sa nga Basiwa. Si Engineer Michael Sorina? Soliba. Soliba? Oo. Siling niya, Aksyon na Rex, 80 pesos nga sukot sa reconnection fee, matuod na. 80 pesos sa reconnection fee? Matuod na. Ang 120 pesos investigation fee, matuod man ina. Investigation fee, pila to? 120 pesos. Tinga may investigation fee? Kay suno sa Action Rex, mga-investigar man sila, basin balay nga tampering, may gintamper dira iya, sa gikong kunti, utod ang tubig, kundi may ara sila yung selyo Action Rex, basin bala nga may mga tampering dira kagad. Hindi na makadto ang investigation fee na? Ati Churchy, rekta na sa ilang sa bulsa? Sa bulsa, sa kaban? Oo, sa kaban sang Basiwa. Okay. Oo. Ang reconnection fee Action na Rex will only take Saan mo na nag-take-effect ng investigation fee naman? Action na Rex, actually pamangkot ka ginpaklaro tani sa iya. Number 1, sunod diri kay GM Soliva, nga sa diin sunod sa iya nga ang madugay na ini, isa ini ka comprehensive policy sang Basiwa sa tiyempo pa sang Basiwa itself. So maligi na sukot na sang Basiwa before? Nga kung may otdan sila, investigation fee gila yon. Pero Action Rex, may mga adlaw pa ina o kung pila ka adlaw. Ang reconnection fee nagakatabo gali Action Rex kung 16 days onwards o kung pasadason pa sina nga amo pa lang ang pagbayad nimo. Pila ka adlaw? 16 days. After 16 days nga pagbayad nimo, inaya may 16 days? Oo, 16 days. Oh, Diyos me. Anong gwa sinisang tagbalay? Nagbayad ka na,
For example, nautdan kabi kay may mga problema nga hindi mo gid mapaiway way kakabayad ginutod ang connection mo. Oo. Pitik sintas pagbayad mo, hulaton mo pang 16 ka adlaw more or less. Bali, ang matabo ni, kung after 16 days, amo pa lang na ang pagbayad ni mo, Aksyon Rex, amo ni ma-charge ko no sila sang 120 pesos as investigation fee. What I mean, basta kung pag-utod nila, isitol mo gilayon sa sa prime dagdag, prime water or basiwa man da. Oo. Isitol mo to gilayon ng balayran mo, pagbayad mo mahulat ka pa. Kung mabayad ka between kung nabawa na utan ka subong, Oo. after up to 15 days ka pa mabayad, kag makabayad ka sinasunod diri kay Soliva, hindi ka niya mabayad 120 pesos sa investigation fee, kundi mabayad ka 80 pesos lang reconnection fee matakod in a day. Hindi kuno Aksyon Rex sambal niya. Matakod in a day? Oo, mabalik ang imong Hindi pwede, hindi gali nila mapadugayan. For example, naupdan ka bisubong, for example, ang imo connection kay kadamo sa nagapamangkot Aksyon Alvin, subong kabi maupdan. Subong adlaw. Oo. Tapos nag-sitol ka, subong man nga adlaw abi pagkahapon or buwas masitol ka sa basiwa o kon sa prime water, right after sina, why ka bayran ng investigation fee or 80 pesos lang bayran mo sa Oo. reconnection. Yes, sir. Tapos, ang services or ang serbisyo nila, i-reconnect nila. Reconnect in a day. Oo, sunod siya. Hindi ko nung matuod Aksyon Rex, ang mahulat pa sa isa ka simana. Muna hambal ni GM? Amo niya nga bali GM. Ti kay ang ginpadangat ni Saton nga pag transact mo abi pagbayad mo to, mahulat ka pa 4 days or 5 days blat tong hulaton mo pa antes ka matakdan. Pero pagbayad mo gali, right after sina, pwede ka na matakdan liwat. Yes, correct Aksyon Rex. Inaiya basta between 1 to 15 days makabayad ka. Pero kung mag 16 days ka na, lapaw Ati, another story na luglawig na mag 15 days kung namulang ng source mo sang tubig mo, patakod mo na iadayon mo. O gani man, pero after 16 days, dira pa na sila Aksyon Rex sa sininya, kung after 16 days, mo palang pagbayad mo, gikan sa tiway na na iya. mo, inaiya, medyo madugay-dugayan, between 3 to 5 days. Oo, kung madugayan, inadlaw lang na iya, kung kinanglanon mo gid ang tubig. Aksyon Rex, ginbalik taliwat, kunti nagligad Aksyon Rex sa tiyempo ni Basiwa, kung ang supply sa tubig Aksyon Rex nga kape kagatas, pero sa subong tiyempo yan nagtaho na? sa Nagtaho tiyempo ni na. Prime Water, tsokolate na Aksyon Rex. Ano sa batya? Suno siya, may problema sa supply sa tubig. Bangod summer subong, suno siya, damo gidya nagausar sa tubig, pero ginabisitaan man sini mga spring para makahatag sang enough supply. Kung meaning ang spring wala problema, may kakulang lang sang tubig pero sufficiente pa nga mag-supply sang tubig, pero ang mga alagyan nila guro ne mo ning higko ne kay pag-abre mo pagtubod ya daw sobra pa sa kape. Tsokolate. Tsokolate gli. Tsokolate Aksyon Rex, no? Ang nagagagawa, kay ginako iya manaya, kay inaiya bangod Aksyon Rex, tungod man yung nagkakaubusan kung kaisa sang supply sang tubig, and ang iban na Aksyon Rex, no say kaka-stuck man sa pipe, that is why, ang problema ni karon dapat timlimpyohan man nila. Aksyon Tigaling magpatubod ka, dugay-dugay, pa pila pa kabalde, kag maglimpyo ang tubod sang tubig mo. Ni man sa interview gani. Ang ipatubod mo nag-charge na nga danak Sunalvin? Kunting may hangin na mo. Oo, kag luwas sila basta gatubod ng tubig, mahigko man siya o kuntinlo, mabayad kagid na. O gani man, amo na ang isa sa mga problema Aksyon Rex nga ginatagaan man kag ginapangitaan nila Dapat karon. nataga na nila solusyon ng problema. Ay na pag open mo sang gripo mo, tinlo na dayon, magamit mo siya, ipanghugas mo siya, ipaligo mo siya, or ipanghamoy mo da, magamit mo na. Dili pag tubod sina, pag open mo sang gripo, tubod yan, sobra pa sa kalamay-hati, igo mo di parahan, igo mo mapusla ng tubig,
tag 30 minutes pati pila na kabalding imo sini masagob dira. O kag pila na abi ka pila na balayran mo na abi kay 30 minutes na nagatubod. Oh. So dako ina nga problema, that is why nga ang amo ang ginatagaan nila karon sa solution Aksyon Rex. Kagina gintry ginaton siya malabot Aksyon Rex. Just so happen nga negative siya sa iya sining opisina. Pa salamat lang kita kay siya mismo nagtawag after. Nagtawag siya? Oo, kay nagpadulong siya gali dito sa may Buru-Buru Spring. Dito sa Alangilan? Sa Alangilan kag Nagano to siya? Ginbistaan niya. Okay. Biko naligo siya. Siya gid nagkadto to? Siya gid nagkadto dito Aksyon Rex. Bati good. And then that is why nga suro siya, then after that sino siya nga medyo busy, that is why nagpanawag siya para explain ini mga reklamo sa mga pumuluyo. Ari Aksyon Rex ang explanation ni engineer. Pero basta hambal ni engineer, sino ganing engineer na? Si engineer Michael Soliva. Michael Soliva. Basta ang ginapalabot sa iya dira nga kung magbayad gilayon, basta hindi lang magsobra sa 15 days to Aksyon, Albino? 16 days? Hindi lang maglabot sa 16 days. Hindi maglabot sa 16 days. Lawig-lawig na. Kung mga 1 to 5 days, gilayon mabalik ang supply. Yes, sir. Sang power, di ba? Supply abis ang tubig in a day. Power. Sang tubig, gilayon mabalik na. Yes, sir. Hindi na pagpadugayan nga maglabot pa tag 15 days, tag 16 days. Di ba? Aksyon na Rex. Oo. So, ari Aksyon na Rex ang iya sining explanation. Di kay may nagakatabo dire nga tatlo lang kadlaw way pagyapon mabalik ang supply sang tubig. Iban gani ka. Dapat klaruhon gid na ni engineer Soliba. Yes, sir. Dapat klaruhon gid na niya. Hindi lang kita magsali ka hambal-hambal. Dapat, sir, klaruhon mo na sa mga tao mo dira nga kung ang tao nga nautdan, ang konsumidor ninyo nautdan, for example, subong adlaw, kung mabayad man lang sa makigsitol siya within this day or buwas tubtob sa ika-15 nga adlaw, itakod nyo gilayon ang supply. Di ba? Muna? Rex, para wala na problema. Okay, kung magsobra sa 15 days, amo nang sundon, may balayran to nga pila to, 120. 120. May 80 nga reconnection. Plus, kuwan pa gidi? 120, kagang 80, 200 gid. 200. Ito mo ng mga balayran nila kung after 15 days. Kay may nagaguluwa, kay Balukuga pamati, si Engineer Subong, no? May nagaguluwa, engineer, nga ang tao mabayad, 2 days pa lang na utdan siya, mabayad sa hindi sa pag-reconnect, kay hulaton pa, another 3 days, ti wala gid tubig in short Why tubod mo? Antes i-reconnect ang balayran, ang tubig, ang supply, no? Ti kung nagapamati, liog ta na i-correct engineer, no? Kay Balukuga pamati gid sa subong. Kay kabudlay man na kung kay Aksyon Alvin nga magpasalig ka lang sa tawo, why man aksyon. Pero ti ang hambal sang engineer nga ma-reconnect gilayon nila. Yes, ang Aksyon na Rex to din na, no? Amo na ang pinaka-importante sa isa ka panimalay Aksyon Rex mo, suga, tubig. Amo gid ang importante, engineer, di ba? Yes, engineer, no? Tubig ang kinanglan, importante gid na sa tanan. Yung pinaka-importante, water is life. And that's life. Okay lang na kung mapaliguan kag mapanghugas na. Kay kung tubig nga daw hindi mapuslan, hindi naman na tubig ng sakto, no? Problema na gid niya kag hindi na mapuslan kag maghambal niya, paano niya ibuko na lang niya. Kay man nagkadtong ginutdan, pagutod nagkadto sila dayon, pero mga 15 days pa kuno nga hulaton nila. Palika? Pero klaro ta sa iyo, sining ko engineer, klaroon ta ni. Kaya isa sa mga reklamo, sa mga pumuluyo,
Amaning after nga utdan sila, ti mabayad masettle sila nila within the day, nagkakatabo. Sir, isa pa kasi mana. Kay kadami paginaksonal, vino para maintindihan sang publiko kay kadamo sang nagpalabot sang mensahe diri sa aton. Sample, may bayaran ka 1,500 pesos sabi. Oo. Wala ginbaton sang cashier or nano na da, why ginbaton ang bayad? Ginpabayad lang ini 120 para kuno nga maka-start ang ila investigation. Kanimal nga 120 ni ay nga 120 gini nga kinanglan pa ni bayran ng investigation. After investigation, bayad ka sa opisina sang reconnection, 80 pesos. Amo na be? Oo. Tapos, hulaton mo pa ang dason nga tikang nila kung saan ka takdan sang tubig da. Gali ka? Oo. Oo. Amo na siya. Oo, pero mutugin pa klaro ta siya, engineer klarohon tani kay amo ning mga reklamo sa pumuluyo abin. Siya hindi ginaklaro tani. Within a day, nagikan sa pagbayad nimo, ibalik giniya supply sa tubig mo. Ti amo man ngambal niya, I hope no nga hindi niya drawing. Dapat amog ginang hambalanon niya, kag lantawon niya, kag lantawon niya ba ng mga tao yang raga atipan sang problema daho kay akon importante gid ni nga ipalabot naton kay Engineer Solina, ano to gani? Hindi. Soliba. no? Oo, Soliba. Si Solima man yung ako nakita di abi mo. Kapatid. Si Soliba. Soliba. Oo. Ti ano ang balya? Ari, pag gusto mo pati ano ba ya? Oh. Ari, ang pahayag di Ang engineer. problema di kay kung ma-reconnect way magyapon katubod ko ng tubig. Ari, pagklaro niya Action Rex, si Engineer Soliba. Once nga maugda na itong consumidor, mayroon kita mga fees na gina-require para ma-reconnect sila. Aside sa ilang wala silang dala sa ilang bill. So, ang tabo sila, sir, sa first 15 days na naugdan siya, kung makakakto sa office o masettle within the first 15 days, ang mayroon niya lang is 80 pesos. Now, kung maglabot na sa 16th day na onwards, ang muna charge na kami, additional kami 120 pesos para na sa investigation which will be conducted within 2 to 3 days. Ang investigation para na siya mag-verify kung kasi may tampering na natapo dito sa iya metro, sa iya sa silyo, kaya na siliwanan sa ilano, sa mo kung disconnect na siliwanan, ilang taon na ito kung may tampering na natabo. Kag ilang taon man niya record kung ano pang kinalan niya isettle sa office. Wala siyang ng verification 2 to 3 days. Inasabi yung mga fees na officer na based na sa atin na comprehensive policy ng Basiwa. Paano na siya reflected na sa atin na citizen's charter. So, inasya ng mga policies kaysa joint venture dapat sundo ni prime ng policy ng Basiwa mo. So, ina-implement na nila. Buting ganun, sir, ini-implement na ni Basiwa before, antes i-implement ni Prime Water. Yes, sir. Kay sanasamon nga JB, ang mga policies existing, especially sa mga connection, sa mga water line connection, water line extension policy, isundo nila po ni Prime. Isa pa sa mga reklamo sa karon, sir, kay after nakabayad sila for reconnection fee, hindi dayon sige da matakod, but it takes 1 week before nga matakod, sir. Ay, hindi, sir. Within the first 15 days na nakagto sa office, mabayad siya reconnection fee 80 pesos. Pagkahapon na, sir, ma-connect siya. Ang madugay-dugay na, sir, kung maglapaw na siya sa 15 days, sa 16th day, kaya muna may verification na kami nga ginaupra. That is why it will take 1 week. The most, sir, siguro 5 days, and may 1 week. Yes, sir. Sir, isa na lang did, sir, supply isang tubig gikan kay Prime Water. Nga sang una, kapigagata sa Basiwa, pero this time kay Prime Water, naging tsokolate na, sir. Oo. So kung sir,
kulang na tubig. That's why kung kulang kita supply ang aton water quality, kapiktuhan mo na siya. Damo man faktor sa kulang atong tubig, no? Especially sa mga summertime. So, ang demand siyang ang tao sa tubig is nagsakakit. Consequently, ang aton mga water sources kapiktuhan man, ang siya muna nakulang ng tubig sa linyada. Kaya kung nagagawa ko medyo lupugin naman tubig subok. Pero pag-iniyahan, ginanamon na sa time para ma-arrest na siyang problema. No? That's why may mga mag-invest na sa mga bagong project. May mga well drilling para maka-augment mo sa ating supply. Batian mo aksyon na Rex. Aksyon Alvin, klarohon talaga ang for example na utdan ka subong, maisip ikaw 1 to 15 nga adlaw. Kung hindi mo masitol within 15 days, ang balayran mo, masukot na sila sang 120, pagka 16 days, masukot sila sang 120 na nga investigation fee. Yes, sir. Amo na siya. Klarohon talaga, para klaro gid. Kay may nagapalabot dire nga information nga wala pa kuno gani pila kadlaw nga may investigation fee na nga ginasukot, no? Amo nang dapat klarohon kag nga hindi sila magbaton. Ang problema dire ipalabotan ni guro kay engineer base kon bot ko may resibo ni nga ginisyos la. Mga ko resibo kay palabotan ni kay engineer mismo ang naghambal. Manti kahapon ang naginotdan man sang tubig mo. Ti mabayad sila ginsitol nila sa basiwa or sa prime water. Why ginbaton kay may 15 days gid sila nga ulaton, Aksyon Alvin. Ti amo na nga within 15 days dapat isitol ninyo. Why kamo balayran nga kung ano pa nga mga balayran da, basta importante nga masitol ninyo within 15 days. Correct, aksyon na Kag kung mag 16 days, another story naman na. Kag kung parte sa pagbalik sang koneksyon nyo, basi kung madugay-dugayan pagid, muna bla? Correct, aksyon na Rex. Kung ika-16 day, muna charging nila 120 na. Plus 80 nga reconnection, so 200 gin magwasbol sa nila. So, amo ni aksyon na Rex, sabat, no? Ari si Camilo, muning nanukoto. Si Camille. But may ngalan da nga Camille. Why man ni apelido ni nga, why ni apelido, dapat may apelido ni kay official receipt nila niyo. O gani man. Prime Water Infrastructure Corporation. Si Camille ang nag-receive sang 120 pesos. Pero kahapon nang niginutdan, Aksyon Alvin. Gali ka? Kahapon nang niginutdan, nagsitol dayon sa Basiwa, may job order nga 120 nga ginsukot. Si Camille ang nagbaton sa ni cashier, authorized representative. Si Camille, nanong apelido ni Camille ning guaya sini. Ngaway ni ginapangbutangan gali official receipt ni ngaway ni ginabutangan apelido ni kung sinong cashier ni sang animal nga prime water ni wala ni mga apelyido basi si Camille Graba nila in man Well, ayo hindi mo maintindihan. Actually ang balayran mga 1.6 man lang gali ni. Ti bayaran man to sang pobre. Ang problema kay kadamo pare kubikos nanong obra ni sang prime water, ipadala ko na Aksyon Alvin, ipadala mo na sa manager kung correct ning ginimo sang ni Camille ni. yes, aksyon na Ni sinuning mo authorized ni. Taliwat, kagipakita tagid, no? Kay engineer. Kay balo ko nga friend ka mo ni engineer mo. Well. Buligan ta ni pathag ang pumuluyo kay kadamo sa nagareklamo parte sa operasyon nila ho. Luwas ngang tubod, hindi pa magklamo nga tubig, kabudlay pa, no? Lubog-lubog yung tubig nga gatubod. Hindi pa mapuslan gid in short, Gani man. Ipadala ko ni Simong resibo ni, kay official receipt ni, ipadala ko ipadala mo kay engineer, ano ganito? Suliba. Oo. Yes, aksyon na Rex. Kag si Camille ni, but din ni si Camille na dampi niya.
Oh, i-check tani kung din si Camille, no? Maguton mo siya. Base si Camille Prats ni. Hindi na yaguro, Okay, artista na siya mo. Sige Importante nga may documents kita dre, padala ta sa iya. Nautdan actually, kahapon, masitol siya, wagin baton kay may investigation fee nga batonon, kag mahulat pa siya 15 days. Yes, Larga? Rex. Okay. Report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amuning problema, dapat i-brief tagid na guro Engineer Soliba ang mga tawo tadira, no? Kay sa lang isag kung kaysa nga daw hindi piho nga klase sang patakaran ina, no? Gina-challenge lang tagdumalahan sang prime water o kung basiwa, prime water ning nagbaton sinimo. Kay kabudlay kung kaysa nga magpataka lang kita pitiksinta sa imo nga direksyon kag sa imo nga pahayag bilang manager sang basiwa sang prime water within 15 days dapat masitol. Pagka 16 days may charges na sila 120 for investigation and parte sa takod depende kung sanong available sang team nila, di ba? Muna from 16 days onwards, no? Pero kung masitol mo man lang, ang imo balayran within 1 to 15. 1 to 15, ha? Kung masitol mong balayran mo, why ka balayran sa investigation nga 120. Ang bayaran mong reconnection lang 80 pesos plus ang billing mo nga balayran mo dira. Amo nang balayran lang mo. Ti siya duman to katag kambal ni Engineer Soliba ni nga nagamuning plastada ni. Hindi lang niya mo mga kaksyon. Kadamo pa sang problema. Parte sa tubod sang tubig. Di nasabat man to ni Engineer Soliba. Nga ti siya mismo gani bagula nagkadto sa may alangilan sa buro-buro. Toho. Kaya nag-inspection. Kay ti ginakulang gid man sila sang supply sang tubig. Bangod sang kainiton sang tiyempo. Padayon talang niya. Ang aton sining pag-take up sini, at least nagsabat ang tagdumalahan sang basiwa parte sini, no? CantongNo Radio, Philippine Standard Time, las 12:27. Daligid lang mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Ato pa nga ang hangkat mga true hero sa neuropathy. Balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Oliver, no? Ay, kabudlay siniyo. Sige lang, basta importante nga kung parte sa tubig nga tubod, daw di taman mapiho na kung mayo na gid ang tubod, no? Pero parte sa baleran, piyo ko nga mahatagan sang solusyon itugyan na kay ginpadala na kay Aksyon Alvin ipadalaya ini ang reklamo officially sa talatapan ni Engineer Soliba, no? Ang manager sang Prime Water diri sa syudad sang Bacolod. CantongNo Radio, Philippine Standard Time, las 12:28. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga para gid sa inyo. Nasa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kadtuantang balita ni Aksyon R. Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa tatlo ka mga project. Prioridad sang city disaster bilang pagpanhanda sa pag-abot sang tigululan ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon R. Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon R. Wala pa man ang sulex na ka-istorya, gidi formal ang DPWH kayong task force ni gintugod na mayroong dia, pero ang una karon ang ginatagan paridad ni Mr. or ni Executive Assistant Mr. John Marie Vargas. Amo ini ang tatlo ka mga project nga ginalantaw niya makabulig, especially sa Tion nga magtupa na ang maulanon nga tiyempo kag kinahanglan suno sa iya antes pa man magtupang mamulog na ulan may ara na sang masugdan sila sining mga proyektong gintumod ng Direction Rex mo ang river wall dira sa may area sa Barangay 40. May ara man sa Carbig sa Mandalagan nga motong may kabudlayan sa Gigad flood wall man plano nila patagayonon since nga tinagigad tumabud na budlayan sila sa pagsulod sa lugar kag katatlo nga area amo ni sa area sa Barangay Palukoy nga masamiman nga ginabaha marapit dira sa Manville. Nausunod diri sa kaya sa John Marie Vargas hindi niya masarangan gid sang siting karakoon sang pundong kinahanglanon. Bangod nga ang plano nila diri ti makonstrug yapon sa DPWH ipadala nga request ni dito sa national para man matatagan sang tugang nga pundo kay sininya ti ini nga proyekto nagakinahanglan na sang medyo dako-dako nga pundo para sa maayo man nga resulta sa ulihi. Now ti magluwas sininya mga flood wall kag river wall nga ginaplano sa niya talatapan ang pagpanahawan niya sa niya sining nga team sa mga drainage system ti sige-sige nila nagasumong gina sugdan na especially nga sining bulan sa Mayo gina-expect nga mahimo magatupa na ang pagulan na diri sa Bacolod Aksyon Rex. So nagalaom siya nga ini nga mga proyekto mapunduhan man sa national para nga mapunggan o malikawan ang mga pagmahal na experiences ng mga lugar kagkaroon namon ginatumod sa inyo talatapan bilang prioridad. Yari si Mr. John Marie Vargas. Dayo na naman project lang, flood control gapon. So may isa kadikatan, tiket niya na dihon sumong sa naman ang river wall, no? Protection. I hope mapunduhan niya sa national. Sa Dres sa Barangay 14 lang, likatad. Kaya maradating awak tubig and Dres sa may Carbig. Patama na the flood wall. And then ang Dres sa Panukoy sa punta, tinitiyak dalan na sa punta to. May mandil lang sa pagkabaha. Amo na tatlong pasandingan namon. Kaya kuti na namon ni siya, may initial na kami nga planning sa upod ang DPWH. Amo na yung tanamot ang pandingan ng national. Sinigawon namon kaya una. Ining may mga manok eleksyon na, masih madalab na sa baning at amon istatin dalagas kuman. Kaya tika budlay naman ng imuhay puyo, magpan mong flood control mo. Pero I hope within the month mapatapos naman yung kunyari na po initial nga posting kaya ang plan. Paupod natin DPWH hanggang Amon City Engineer. So mo na ipapatag pa naman, present pa naman ni kay Mayor for this approval and then ipadala naman sa Manila. Nalasulay sa parayag ni Sir John Marie Vargas. Now, ang update karon na parte sa pinagka-latest kung sige-sige ang pag-administer sa city ang rollout sa vaccine as of today may 10,750 shots na sa Sinovac kay AstraZeneca ang tigayon nga na-administer sa syudad sa Bacolod. 10,000 pila to, Aksyonar? 10,750. Ang latest sila karon na upod sa kay Dr. Chris Sorongon sa bahin sa Bacolod EOC. Ang Aksyon tayo hupan na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Inuanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial.
Ini may kang tanan sa Valladolid Molecular Laboratory ginpaydalom sa proficiency build-up kapasidad sa pag-test kada adlaw tubtob pa lamang sa 200. Damo-damo na gid man, no? Pero ti mas maayo nga magsigi-sigi ini. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Rex, malabo-labo na gidman nga mga swab specimen ang ara na padala kag natalata nga ipago ang resulta sa may Valladolid Molecular Laboratory nga nahamtang sa Valladolid District Hospital matapos ang pilakadlaw sang ini nag-umpisa sang operation kasunod man sa ginpatagayon nga pag-inaugurar. Pero ginklaro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang kapasidad sa pag-test kada adlaw sang sining laboratorio hindi pa pwede nga magulpi ginakson Rex kahon kapasidad galabot ni 1,000 tubtob 2,000 ka test kada adlaw mo. So hambalya yara pa lamang ang ining laboratorio sa ginatawag nga proficiency build-up. Ginatestingan pa ang mga gamit, ang trabaho sang mga personnel, ginahanas pa sila sang dugang para nga sa ulihi mangin madasig kag mangin perfecto ang ila sini nga performance action Rex parehuman sa bahin sang Teresita Halandon ni Provincial Hospital sa Sinay City nga Molecular Laboratory ginpahagi lamang kini Aksyon Rex sa amat-amat. Hambal ni Atty. Diaz tubtob lang anay sa 200 ka test kada adlaw ang sarang no nga ma-accommodate sa nga sining laboratorio. Ang mga nagidapot ng mga swab specimen kalaban ng hambal ni Diaz halin sa nagalain-lain nga mga local government units dara sa mga Southern Negros. Jutay lang katama sa mga personnel nga nakadestino sa sining laboratorio ay state-of-the-art kagtuman ka high-tech ining molecular laboratory. Ang kalabalan nga trabaho diri ginaobra sa robotic action Rex. Jutay lamang ang personnel kag nagabulig man para nga mapanubo ang risk sang mga tao nga ma-expose sa sining COVID-19 nga virus. Ari sa Atty. Refrando Diaz. Still naga-proficiency build up sila, no? Ang makina may capacity sa 2,000 tests per day, but ang aton nga mga employees need to be trained, no? Hindi na sila pwede nga dagdagan sa kalibo at once, no? Parehas sa Teresita Landoni, Corazon Locsin, sugod sila sa nubo, no? Nga mga targets anay so that ang ila proficiency ma-develop kang confidence ara na gid sa aton mga empleyado. I think gasugod sila sa mga 200 tests per day. Laban ini subong halin sa mga LGUs nga naga-request dito sa ila, and then naghatag man ang aton molecular lab libre 80 ka tests, no, for the provincial government. So amo nang ginausar ko anay nga pang refer kung may kinahanglan sang test ginatigaan nato ng LGU. Ang aton pasyente sa Dulid District Hospital kung kinahanglan ni test dira ko man anay gina-charge sa 80 nga free. But more importantly gusto naton nga ang aton nga management information system nga na plaster sa Teresita Landoni ma-plaster man dito because we have already perfected our information dissemination program. Why na taga-email, why na taga-text. Ang aton mismo nga mga mayors, kanila mga DRR officers, pwede na ka-access direkta sa aton nga MIS. Depende sa ila kapisanon, kung alas 12 ang gabi, mabugtaw sila ka mag-check kung may results na, makita nila kung may ara sila. Nga mga pasyente nga nag-positive sa ila LGU. So,
until ina ma-perfect man sa molecular lab sa Valladolid, kag ma-adapt nila, hindi pa kita mag-full endorse sa mga taga-south na LGUs dito. Otherwise, problema naman kita sa information dissemination, and it will delay our contact tracing. It will delay also our capacity nga mag-isolate sa mga positive patients. After that, we will formalize everything by setting a budget for that. Mas barato na dayang aton nga nga cost per test. So pasalamat man kita sa aton nga joint venture partner, sa aton NESI dira nga amo na nga aton nga pibiliyo bilang sa probinsya. So after sina nga ang aton nga mga gina-request ma-meet na sang Valladolid Molecular Lab, then we are ready to allow them to do all the tests halin sa Murcia pakadto sa aton nga sa inubaan. Now, kung private individual ang mapa-swab test kagadaradaon ang specimen, siyempre may bayad na siya kay private. O kung halin sa LGU, ginpaagi sa local government units, free ina Aksyon Rex. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hiduboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:40 na nga oras, 12:40 na kadasig lang sang oras na ba? Sige sa mga kaaksyon ta pag-chibog na, no? O, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Nokpo. Kag balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP o kag ang balita ni Aksyon na Roger Gotin. Pakarunan talang ina, no? Pero diri kita na ho, may tisi kulang balang imo sining lawas sa vitamin C kinanglan tama. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa iyo.
Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ayos, daligid lang ha, kay pangbasahon tang mga mensahe ninyo, may lang pagpamati kay Yorb Quiniol, no? Dira sa Kingdom of Saudi Arabia, ginatamyaw ya lang nanay Titaya, happy birthday in heaven, subong adlaw. Kag pamilya ti Sara, kag Lucinio dira sa Sitio Lagkit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. Halin sa kay Yorb Quiniol, salamat gid Madam Suset Alunan sa Panyaga. Thank you. And Madam Leonila Tarosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian, Diraga, monitor man si Madam Leonila Tarosan. No? Si Andy Saludares, may lang pagpamati, present si Andy Saludares. And Madam Elizabeth Malaka Gamalas, linya si Rex ka very strict sang ila regulasyon pero hindi mapuslan kunagang tubig. Ang tawo, masugot bayad, mahal kun maayo lang ang serbisyo kunaga ay sticolor hinay ang tubod. Thank you sa pagtalakay sa pang problema sa tubig. Ayos. Dagang salamat Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? And Michael John P. Season dira sa Chateau Elise ga monitor man, no? Sa Paranaque, belated happy birthday kay Hirek Mirasol sang Barangay Moonwalk, Paranaque, no? Belated happy birthday kay Chili Schofield, watching live from Lebanon. Ba puwerte si Chili Schofield. Okay. Roni Mananghaya, sling niya sa of Saudi Arabia ni siya. Grabe ang antos ang pamilya kuda sa handumanan. Mabangon ka pa, kagahon para lang makasalod kay after 7 a.m. Wala nagatubod, then lubog-lubog ang tubig. Gabayad man ang consumer pero kalain sang serbisyo. Gani man. Gabayad ka man lang yung tsaktong, nagalain pa rin. Dapat kina-check na ng mga linyada dira. Linya, if ma-prove na nga may tampering, tani amo na lang na ang pag-charge sang investigation fee. Daw planado ba? Gani man. Sakto na nga kung wala man lang sang tampering ang imo yang mitruhan da nga mabayad kay investigation fee da yan. 20 man lang na pero tidako na iya. Di ba? Christina Lamis basiot dan na kami tubi. Christina Lamis. Kay George Gargasiran, salamat gid sir, no? Joan Mill, may lang pagpamati, ay stay na iya hindi tubig, wala tupa ang prime water. Gani man. 2 months na wala pa kami bill, wala man ka reading, nanawag nako. Alin sa kay Christina Lamis. Damo concern, no? Sa Basiwa. Kay Joval Trinidad, may lang pagpamati, Joval. And Julius Gayanilo, okay, ma-reconnect galing wala man gyapon gatubod ang tubig. Gani man. Alin sa kay Sir Julius Gayanilo. Juliet Cabrestante, may lang pagpamati. Diding Alojamiento, may lang pagpamati dra sa Barangay Antipulo, Pontevedra. Kay Leah Younger Esquivel, may lang pag-monitor dra sa Talisay. No? Leah Younger Esquivel. So kay Roan Ong, may lang pagpamati Roan Ong dira sa Cadiz ni si Roan Ong. Salamat gid Roan, no? Valencia Kinet, may lang pagpamati Valencia Kinet sa kay Rick Tan. Mayong udto sa tanan, praying that families are safe from COVID, labi na gid mga bata kag may mga edad. Gani man. Salamat gid Sir Rick Tan. Melchorita Ferrer, may lang pag-monitor, Merly Gonzaga,
Kagawad Imbong Jocampo, kay Bibi Biligorio Gregorio Yolo, watching live from DSB. Ga-monitor sila, Bibi Biligorio Gregorio Yolo. Sa kay Sunny Lozada, happy birthday gali kay Vice Gob Jeffrey Ferrer, no? Karon nga adlaw. Happy birthday Vice Gob balin sa kay Sunny Lozada. Kag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Torres Alex, may lang pag-monitor Torres Alex dara sa Purok Laurel, Mansilingan, gahulat lang ko sang tandem ninyo ni Aksyon ere kay gakadula ang tuyo ko kung kamo nga duhang magtandem. Salamat gid Torres Alex. Tomas Brunyola, may lang pag-monitor, no? Melissa Gamboa Rice, may lang pag-pamati dara sa Purok Kabog, Purok Monicoville, mga pamilya Reyes and pamilya Arais sa Manapla, kag Gamboa family. Kag mapasalamat lang ko Aksyon Rex sa kay Kong Greg gasatayo sa pag-aksyon sa ngamon taytay sa barangay Kabog. Salamat gid. Ayos. Melissa Gamboa Arais, no? Giselle Andoon, may lang pagpamati kay Ma'am Kelly Jilly. Salamat gid sa 50 stars. Kag kay Mr. Biboy Villasor sang Simo Sektoral. Kag sa pamilya sa Barangay Pandanon DSB. Kag sa mga EFC group Halin sa kay Ma'am Kelly Jilly. Mary Joy Gonzaga, Mary Joy Garcia, ga-monitor si Mary Joy Garcia. Barrio Garay, salamat gid Dino Alik. Kay Romy Alconza, kag mga OTTG members may lang pagpamati sa Romy Alconza. And Elizabeth Malacagabalara na siya. Si Inday Blasa, si may lang pagpamati Inday Blaza, no? Okay. Din pagid na ding iban din. Daligid lang ha. Kay nagkaladula ng iban eh. Kay Rolin Jan Siaga, may lang pagpamati. Rolin Jan Siaga. Kay Liberty Benitino Baldo, may lang pag-monitor. Kag Windy Mores Artigosa. Great ko lang da sa si mama kag papa ko sa kinabong uno. Kag sa pamilya Artigosa, Lopez, di na to? Lopez kag great kuman utod ko nga si Teresa Artigosa sang barangay Igmayan Don Salvador Benedicto. Kag great kuman tiya ko. Salamat gid halin sa kay Windy Mores Artigosa. Welma Inocencio Cabarles, may lang pagpamati. Joyce G.I. Gonzales, ang Prime Water. Ano ning Prime Joyce? Okay. Aksyon Rex, mangkot lang ko. Disconnect na sila maski isa lang bill mo kundyo na. I don't know. Di ko piho pa, ma'am. Kung anong disconnection nga pamaagi nila, no? Michelle Casilio Marhin, may lang pagpamati dira sa Kalumangan, Bago City. Ayos. Sige. Rinaldo Poderoso, may lang pagpamati. Birthday mo subong. Happy birthday, Rinaldo Poderoso. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Don't just throw away questions and say, bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa impuntong aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duha patay sa separadong aksidente sa motorsiklo sa syudad sang Himamaylan kag syudad sang Bago ni Natabuho kagabi ni. Kag nagpulaw sa patay, ginluthang nan patay ang biktima. Iyaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaaksyon. I-check tang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Ini may kang tanan sa sining aton gin headlines, no? Pero antes ang balita ni Aksyon na Brian Morden, ara na sa Aksyon Oliver, ara na sa, sige, tirahon ta na. Balita ni Aksyon Bry. Aksyon Bry? Aksyon na Rex, patay gining isa ka gwardya ho, matapos nga nagbunggo ini siya sa poste sang kuryente dira sa may National Highway sa barangay Malungay. Barangay o Konsitio Malunggay, Barangay Kalubangan, Siyudad sa Bago, pangalas 11 ang takna kagabi. Ang biktima din kilala sa kay Robert Niel Roma, 41 anyos, may asawa ini kag nagapuyo sa Barangay Poblasyon, Banwasang San Enrique. Sunod din sa kay Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Police ang Bago PNP. Ang biktima nagmaneho ini sa iyang motorsiklo ikan sa siyudad sa Bacolod kag magapauli na posible ini sa ilang sininga lugar dito sa San Enrique, Aksyon Rex, kag bumunggo ini dira sa poste. Wala man sa enkwentro kag sa ilang sinigin lantaw posible nga ini siya ang napiyungan kag kumadto diri sa kilid nga porsyon. May tendency man Aksyon Rex nga manasig-dasig ang dalagan sining nasambit yang ang biktima kun nga grabe ang impact niya sini sa pagbunggo. Aksyon Rex. Ari si Haro bangat sini. Ang biktima ang isa kasi kinikas na nag-akusok sa mga kasaro agan ng dito ang like sinabi na sa kanila sa sigayan. Ano pa ito na investigation na akong senador wala nga naman oras ang komisyon na pinagsigayan na natamo sa ng mga team na nagkakit sa sanggap ang state. So, siya magkakasayon to. One that happens towards sa correction at sa hindi naman na election na naman na sinagdali na kapilin sa sa palayag ni Deputy Police ang bago nga si Police Lieutenant Haro. Samtang dito naman niya sa Himamaylan, una-una ni Gamay, gas 8:40 nagpunta din kagabi, dira sa may Barangay Road, Sitio Tara, Barangay Karabalan, siyudad sa Himamaylan, nakabunggo maniniho
ang isa ka para teacher o kon volunteer teacher sa isa ka cargo truck na naga-parking sa kilid sang dalan. Patay man ini. Ang biktima ginilala sa kay Serven Octavio, 36 anyos, soltero, nagapuyo sa Purok 1 sa amuman nga barangay. Sa pagpalayag ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, siyempre sa Ino Island PNP, kining biktima halin sa birthday party, nagpapauli na puntanin ini, waya matalupangdan ang nakapark nga cargo truck kag dumasok ini siya sa idalom sang sanakyan. Partigid ang niya sila nga kapilasan niya ginaangkon, gidara sa ospital, tigid deklara ini nga patay action wreck siya. Ang driver sang cargo truck na si Allen Bailes nagpalayag sa kapulisan nga naabiriya ang iya nga salakyan pero ginpapahigad niya man ini o galing sang ginkuha niya na ang early warning device kag hana nga magsaka siya sinislakyan nga maglakad na inali lang lumigapok kag mo na to pagbalikid niya may motorsiklo na nga nagdasok action wrecks. So karon ara siya sa kustodiya sang Himamaylan PNP ulata ko ano ang arigluhanay karon sa magtimbang nga ambahin. Pakaronan ko rin sa gabi ni sa kalalaki nga nagapulaw bidlamang sa bilasyunan in Luphang sang pila ka bises patay dira sa syudad sang Kabankalan samtang sa syudad sang Silay na naman iya isa ka dalaga ang gindakop sa bypass operation in aligar nga miyembro sang DV na Gracia Drag Group sa syudad sang Talisay o sang Silay. Balita sa po, Aksyon Brian Mode nag-report una sa balita na section sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bago lang ka sulod si Toto Alex Montesa ho. Kay siling niya kagutok abis ang programa mo eh. Mayungod to lang da. Dara sa bago sa Bangga Lacson sa kay Alex Montesa. Todo siya monitora. Sige, pagpaiway lang anay, kag salamat gito to Alex Montesa. Kay Dilaos dira sa Kingtown Victorias, may lang pamati kag Anthony Hadilio Garin, no? Kay Anthony Hadilio Garin, may lang pamati man. Life extension na vitamin D3 nag-supplemento ini sang vitamin kag Mobile Patrol Unit sang Bacolod City Police Office. Amo ni siyang nagabulig nga mga puwersa sa kakulang sa mga personnel sa tagsa ka mga police stations. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes! Action Rex, mabuhay ka! Ayo di purma. Ara na! Ara na? Mabuhay ka. Ayo di purma. Pagsek. Ano? Doon nagpagsek ka. Doon nagpagsek ko kay birthday ni Vice Gob. Subong mo. Gani. Happy birthday, Vice Gob, Jeffrey Ferrer. Huwag kita na ba? Ara. Wala tulatan lang ng pinutos. Ayo di purma. Birthday ni Vice Gob Subong eh. Birthday ni Vice Gob Subong.
Happy birthday, Vice Gov, Vice Gov happy Jeff birthday na. Referer, no? Daw Okay. karon man tong ambal nga may i-announce sa mo. Ambot mo ni Diba nadayon na na. may ngagaw ni Aksyon Marlon karon? Gani man. Buto ni Kasi- i-announce siya. At di ba siya nga i-announce nga Vice Gov Jeff Referer in action. Ayun di purma. kasi i-announce nga hindi complete ang birthday ko kung wala si Rex kag section ni Rex. Kung ga monitor ni sa ga kipi-kipi gini sa mo. Kung kasi ka monitor si to sa ni driver ka monitor kanya. Laban eh. Sigurado Laban. gina makalabot gina kay Vice Gobia. Gani man. Mm-hmm. Ambot din niya ihiwato ng birthday sa Lacarlota Guro. Lacarlota Guro eh. Oh. Kasi bante wala man birthday party. Gani kasi man. May pandemic. May pandemic eh. Guro pamilya lang ni Vice Gov Guro. Laban eh. Laban. Sila ni Congresswoman Juliet Ferrer. Yes. Yan na tihayon. Kabataan niya, no? Tayo lagi ito na, Vice? Ayun di purma. Hindi mo. Mayong Kay Toto hapon, Joseph Chowadra, kay Sir... Manuel ko. Sa Silay, no? Dudugay na way ko kakita sila mo. Engineer Arthur Normandy. May lang pag pamati, engineer. Di Kagawad Jofred. Kagawad Jofred. May lang pag pamati da kag si Kapitan Chad Feria. Yes, sa Barangay Robles, La Castellana, ga monitor. Okay ka na? Okay lang ko no. Siling ni Alex Montisa, si Rex, remind lang ko si Sir Eric nga ginkuha ya nga pinaka-cute kag bataon nga profile pic para sa amon EFC TARP. Ang profile pic mo kuno? Ano para sa runa? Sa ila ko nung TARP, ang buta nung butya ni sing ganun Basitaw kuhaon yung profile pic mo? Basitaw, tayo na sa Ilaga. Siguro pabayluhan niya. Basi bayluhan niya na kulon sa Barangay Panukoy Blau. Ano na mga pag-ipon niya, Alex man. Toto Alex Montesa. Kay Gigo Val Galiga monitor man no, live from La Carlota City sa LCC Germ PC. Ano niya? Kay Mark Steven, may lang pamati man. Si Sir Jigs. Sir Jigs na Gigo Val. Ate mo na si Sir Jigs siya. Sir Jigs na monitor sa? Monitor sa? Importante niya si Kagawad Jofred monitor. Laban Huwag man sa ibang nga monitoranda. Ayun di purma. Nagigad na bulan, bisis lang kayo kadamo. Kali siyang kaso, ito lang ako, COVID. Gali mo. Naka-istoryanay ka mo? Oo. Istoryanay kami magkulagit. Sa ako nito. Antes ko mag-report. Nag-ano siya? Okay. Oo. Okay? Okay Ayun di purma. Huwag sa katawag sa ako niya kay gawakal pa ko di mo. Kay gawakal ka pa. May kintext mo na sa kurusi mo. Gali? Okay. Nang taong ko pa di kay ga-charge pa ko to sa piyak Diyan mo na huwag mamakita ng text siya. Okay. Thank you, Gid. Ayun di purma. Kay Joyce G.I. Gonzales, maski isa palang bill mo sa Prime Water kung June na ma-disconnect sila. Ma-disconnect sila Bayad ka Bayran Bayran mo ganyan. Imo mo na gin konsumo galing iti kung kay isang services bla hindi mayo bla. Okay lang kung mayo kay iti mabayad kay sakto okay lang na. Osto. Pero kung hindi among services galing ikaw magyapon perde. Amo. Tiway gito ba? Ara na. Ayun di purma. Wala to. Karon na. Ano niyang Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Unit na amuning ginbutangan na temporaryo nga idugang sa mga police stations? Amuning unit nga ginbutang temporaryo sa mga police station kasi kung kulang police station nato din mga personnel. Ilang mga personnel nila sa Bacolod City Mobile Force Company under the leadership of Lieutenant Colonel Jose Idil Manzano at ang mga taga Mobile Patrol Unit
sa idalom ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang mga personel nila ipatigin sa pagsipat kag inbutang sa mga police station kiti kulang giman personel mo. Tungod nga nangin biktima sa COVID-19 sila sa Rex. Si Sirili Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano, ang Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company nga ang personnel niya ara naka-deploy sa police station number 4, police station number 5, police station number 10, kaya mo yung mga police station so far, ang may pinakadamo ng mga nanging biktima sa COVID-19. Ikon mga technical person niya pagkahambalan Aksyon Rex, sa mga police station nga medyo may kakulangan, dili sila kakuha sa headquarters sa BCPO. Ang iba niya mga police station nga may kulang-kulang pati ang kapulisan niya ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa MPO, kung mobile patrol unit, amo naging butang ban. Kag may mga police station man actually Aksyon Rex nga while na nagpangayo sa augmentation considering kati due time lang sa ila nga mga personnel ang nangin biktima sang sining COVID-19 Aksyon Rex. Siyari si Lieutenant Colonel Manzano sa interview sa Aksyon Radio, ang Force Commander sang BCFMC. As of now, since naka-undergo sang quarantine, ang iba natin yung mga personnel, especially for those personnel na nag-positive sa COVID, as well as those nga naka-close contact. That's why iba natin yung mga police stations is medyo nagkulang sa mga personnel. That's why we augmented ang mga police stations na kulang sa personnel para at least continuous ka po na pag-perform sa aton nga mandated duties. As well as for those personnel naman both in technical function is nagakuha sila sa personnel diri sa aton sa headquarters. Sir, na-rex sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano, ang Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanor report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Vladimir Burgos Lopez, no? May lang pagpamati si Mama Yawini Burgos nga always gid ga monitor sa ila pamilya Burgos kag sa Biscom Binalbagan, no? Ga monitor man kag kay Chris Vilma Trias dira sa Eastoms 3, Barangay Estefania, may lang pagpamati Chris Vilma Trias. And Michael G. Arambong ga monitor man sa Barangay San Juan Binalbagan, no? Ilabi na gid sa kay Tatay Michael Ambong Sr., no? Ga monitor sa sininga udto. Ayos. Yari ng pinakabag-o ho. Kita na, yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo. Pabakod kag nagabalansis ang sistema sa aton sininga lawas. Roger Gotib sa syudad sang Cadiz ini may kang tanan sa 20 ka mga detainees subject kini nga i-government sang BGMP.
dalo na sila sa BGMP. Kag update man sa kasong pagpatay sa manager sang Darko, may person of interest na. Yaring kaudan sang report ni AksyorNo Roger Gotti. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, 20 tanan ka mga detainee sa bayan sa siyudad sa Cadiz ang ginaproseso sa mga katapos sa kapulisan. Agad din sila i-transfer sa Bureau of Jail Management and Penology. At pagproseso sini una, ginpang swab test ini sila. And then, natapos sining swab test nagigan nga 3 kadlaw na kag nag-result nga ini sila negative sa Cebuong. Ginpa-examine naman o kung ginpa-x-rayhan ini sila para sa ilang medical examination. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, ini nga proseso ila ginapatigayon agod nga maghalog-halog man ang detention cell sa bayan sa City, PNP. Sir, actually naka-schedule po yan, ano? Una, na-swab test na silang lahat. At ngayon, for x-ray, pag makuha po yung result, pwede na nating ma-turn over dun sa BGMP. Prior that, meron na tayong mga more than 20 na inmates din na na-turn over na sa BGMP. Kasunod sa detention cell, kung custodial facility, mayara ka mga 37 ka mga detainee, kag kung madala ini sa BGMP ang 20, magabuhin ini kag magahalog-halog ang ini nga detention cell. Sa piyak na bahin na Aksyon Rex, ginalantaw nga sa gihapon ang kamatayon sa isa ka Darko manager sa bahin sang Dalayapan Agrarian Reform Cooperative nga ginlutang sa tinalikdan nga adlaw ang ginentikan pa ini sang kapulisan pero mayara na person of interest. Wala sa gihapon ginadula sang kapulisan nga ini ang gahimuan sang mga katapos sang NPA pareho man sa natabo sadto sa utod sa sining biktima nga si Manalo Pore, 51 anyos. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar sa aton interview. Nagkakaroon pa rin kami ng close coordination sa family, no? Sa ngayon, busy pa yung family, pero patuloy naman ang follow-up ng ating tropa. At sabi ko, nakikipag-close coordination kami sa kanila. Meron naman tayong person of interest, no? At dinidigap pa natin yung regarding sa investigation para makakuha tayo ng lead sa pagkamatay ng ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar may katanan sa sininga kaso. Report ikan sa sunod sa kanisa una sa balita una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guting report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Why na ta time? May time pa pero hindi na magtugot sa aton sining programa. Na? Sige, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diri ginamang manugay upod ninyo si Aksyon and Defensor. Sa kinandan ako ang inyo si Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon